Sugar Watch gintukod sang mga nagapamalabag sang import liberalization sa kalamay. Grupo luyag makigsapol sa mga opisyal sa Malacanang. Yaring balita nga aton gintutukan. Bit-bit ang mahumay kag tubo, padayon ng kampanya sa mga mangunguma sa Negros batok sa sugar importation. Gani para mas mabatian ang ila pagpamatok, gintukod sang grupo ang Rice and Sugar Watch, nga ginapangunahan sang Save the Sugar Industry Movement o kun Save SIM. Baha diri ang imported cheap sugar. Te ano karon mahimo sang klamay kung magkulapso abi. Ano mo ning 84,000 ka mga mangunguma kag 720,000 ka mga workers. Mga nagkalain-lain ng kooperatiba sang kalamay, mga grupo sang mamamugon kag civil society ang nagperma sang isa ka covenant. Kaya ako ginatanaw, padasigon na rin, hindi na rin papaduayo, tayo na tanata sang tarification, no? Rice kag sugar. Suportado man sang Sugar Watch ang signature drive nga ginpatigayon sa probinsya sang Negros Occidental. Sa formal nga pagtukod sang grupo, tuyo sini nga makigsapol sa Malacanang kag kay Labor Secretary Silvestre Bello III. Kita nga hindi pag itap na kung na inang rice clarification kaluluoy ng mga gatmay. Ako ay problema kay mayong production pero mga gatmay na kaluluoy din na. Kalakip sang grupo nga Rice and Sugar Watch ang Negros Labor Forum, General Alliance of Workers Association kag United Sugar Farmers Organization. Pud si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.